At kinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ganang consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadap Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon, pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon, di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi pa ko tali magtakas ba? Wala pa ko nayawan paligo sa dagat. Ay, katinaw sang tubig, oh. Mabalik lang kita diri liwat ah. Oo man, sa birthday ko mabalik kita diri. Yay! Promise, ha? Promise Oh, ari nagalingaton service ba no? O sige na, mag-una na kamo sakay. Kay kami lang ni Jake ang bahala sa aton kagamitan. Ba? Ano ini kinasundan namon nga salakyan man? Auto po na bre? Apang wala sang unod nga lungon? Ay, siguro may kuhaon pala nga patay. Amoy na nga medyo madasig ang pagpadalagan sang driver. O galing, mas madasig pagin magdala sang salakyan ining driver sang van nga ginaarkilahan namon. Kaya nalang puwasan na namon ini. Ay, balik doon ko, abi. Hindi ko na makita. Natabunan niyo sang iba ni mga salakyan. Hala? Ano ina?
May itom naman nga salakyan nga ara sa atubang sang van? Hindi. Ang auto po libre na. Nong? Day? Hindi bala. Nalampuwasan na naton inakaina? Ang diin sinaman? Ang auto po libre bala? Diin nga auto po libre, ma'am? Ara ho? Ilang ara sa una naton? Wala akong makatalupangod, ma'am. Wala na. Sheila, ano mo lang ginasagad mo kalingas, dira? Daw, hindi ka mapahamtang, haw? Wala. Balik ako sa pagpungkos ng tadlong diri sa front set. Ara naman siya. Nakita ko naman ang ito mga auto po ni Bri. Apang, hindi ko makita ang iyang plate number. Ay, ara na gid siya sa unahan sang amon van. Nong? Ara naman liwat ang auto po ni Bri, ho? Diin, ma'am? Ara gani, ho? Damabungkuan mo na gani siya, eh. Ginapahog mo bla ko, ma'am? Abay, wala nung, Ma'am, pick up inang ginasundan naton. Pick up? Daw kalayo man sang pick up sa auto po ni Bri, manong? Pasensya gid, ma'am, ha? Apang amoy nang matag makita ko, eh. Pick up ang ginasundan naton nga salakyan, subong. Ano abi ang color sang pick up? Brown. Hala. May brown na tuod na pick up sa una, no? Apang nagadason ang auto po ni Bri sa iya. Nagihom ang driver. Daw kasubong ba lang ang hamot siya? O kung nasuya siya sa akon? Kay gina-insister ko, gid, ang nakita ko. Ay, apang makatilingan. Nga hindi niya makita ang ginatudlo ko sa iya. Nga ara lang sa atubang namon. Nga kung maduot niya jutay ang gasolinador, mabungkuan na niya ini. Ay, Diyos ko, matuod pala ining nakita ko. Ang auto po ni Bri, hinali lang nga napuno sang lungon sa sulod. Apang kaina, wala ko sa nakita bisan isa kalungon. Apang subong, nagdamo, kag nagaginutok sa sulod. Nagasinampaw-sampaw na. Lain na ba lang ang auto po ni Bri ang ginalantaw ko, subong? Hindi among maghihapon ini. Nagaulot-ulot sa atubang namon. Apang sa tiin ng mga lungon nga inaman. Nagtulog ini ka ina. Kag nagpangargas ang lungon. Imposible nga makita ko siya sa amon atubang. Sang amo lang sina kadasig. Ay, wala ko nakadumdum nga nagdulog kami. Bisan makadali lang. Kagkadasig sang dalaga namon. Makita ko sa naong sang pasahero ko ngayon ng katingala. Kakabalaka. Gina-insister giniya nga may ginasundan kami nga auto po ni Bri bisan wala. Hindi man ko makasiling nga lain ulo siya. Kay kaayaw mo lang sa itsura niya. Apang sa piyak nga bahin. Do nagabatyag man bala ako sang kakulba.
nakaupod sa likod. Nagkakatulog sila tanan. Kag kami na lang sang driver ang nagabugtaw. Apa nga wala man lang sila makabati sang ginahambalan namon sang driver. Ay, hinalila akong nagbatyag sang kahadlok. Subong ko lang narealisar. Ako lang isang makakita sang among nga auto punebre. Kag mismo ang driver wala man makakita. Samtang daw halos mabungkuan na niya ang buli sini. Manong, padulog ka paliyog ang salakyan. Aha? Nga, ma'am? Basta lang. Ate, oo. Anong buhaton naton diri, ma'am? Ano ba lang buhaton ko nga alibay man? Ba? Kalanan? Ay, husto. Kwan, Manong, ginagutom ako eh. Makaon anay kita sa kalanan ni ina, oh. Ha? Ate, sige Pukawon ko lang mga upod ko. Guys! Bugtaw anay ka mo. Makaon anay kita. Kay kagutom gidi. Lagi ko kabatyag ba? Natulugan gali ko? Ako amo man. Ano pang kauno ninyo? Gusto ninyo ice cream? Dumayo inaaw. Para nga madulang akon katuyo. Librehon mo kami? Siyempre, no? May sobrang pocket money ko. Akong bahala sa inyo, Ay, hindi ko na lang pag-isugid sa ila ang bayan sa auto punebre. Wala ko makahibalo kung anong buot silingon sang amo nga talan-awon para sa akon. Ang gusto ko lang nga matabo, amo nga magpaligad kami diri sang oras para makalikaw ang amo nga salakyan. Abang, ano pala ang ginasimbolo sang auto punebre? Sa mga lungon, kamatayon? Posible ayan nga natagna kami nga maaksidente subong nga adlaw. Oh, Stella? Wala mo ginatandog pagkaon mo, ha? Manog tapos na kami. Ikaw, wala pa na tunga-tunga ang pagkaon mo. Mga ice cream pa ba? Ate, may nadumduman lang ako, Tapos na ako. Mo-order na ako sa ice cream, ha? Okay. Ma'am, basi pwede na kita makabiyahe? Daw nagaguom ng langit, oh. Pila pa bala ka oras ang aton biyaheon? Ay, oo, no? Kaina pa kita diri sa restaurant. Sa pagbulubanta ko gani. Daw duha na kita ka oras diri mo. Mail lang. Kay wala man sa mga nagsulod ng mga customer. Sulo na nato ng kalanaan ngayon eh. Oo, no? Timing man. Guys, may request lang ako. Ano yun na, Stella? Antes kita magwa diri sa kalanaan, pwede pangamuyo anay kita para sa aton safe na pagbiyahe. Aba, okay, gid, Sige, ako ang malid sang prayer.
madali na lang kaming makalambot sa syudad. Apang, wala ko naging makita ang among auto punibre. Wala ko makaibalo. Kun bala, nakabuligid man ang pagpadelay ko sang amon biyahe pa uli. Apang sigurado ako na nakabulig ang amon pagpangamuyo. Karon, kung mag-abot na kami, sugiran ko mga kaupod ko bahin sa nakita ko. Kung safe na kami nga makaabot sa amon. Tina, amo inang rason kung nga hungod ko nga ginpadili ang ato niya biyahe. Kagdo epektifan, di bala? Dako ang bulig sa premonition mo, Sheila. Basi, isa matuod ka paandam ang nakita mo? Ay hala, hinali lang nga nagpalalindog ang balahibo ko. Paano gali kung ginpawalaan mo lang ang sign nga ato, Stella? Kung ginibalas kita, duha ka lugar lang mahimo naton nga mahamtangan subong. Ospital o kon punerarya. Tapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluos ng simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya may isa ka handumanan nga matahong. Masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someday
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Connie. Pareho sing iban, may kasaysayan man nga hindi malipatan, ka nagabalik-balik sa iya kaisipan. Mataas ang iya handom halin sang bata pa siya, kag hindi siya kontento sa mga butang nga amo lang masarangan sa mga ginikanan niya. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Connie nga iyagin pasakop kagatan man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga damgo. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new someday. Connie, ari ng bagong katalog sa mga braho. Mautang ka? Abi, bibi, patanawa ko sang katalog, bi. Basi kung may manamian ako dira. Kagho gali. May mga smuggled na perfume nga ginabaligya si mama. Basi kung gusto mo man nga magbakal, dalan ta ka sang sample Imported nga perfume? Nami na. Kabalo ko. Mahilig ka ginadaan sa imported. Reserbahan ta ka to isa Thank you, Ana, ha? Tay, may balayran kami sa eskwelahan. Isa kagatos. Para sa ano naman ina? Kasako sang balayran ninyo sa eskwelahan, haw? No, sobra pa kamo sa private school, Ambot man ganit, tay, Compulsory man kuno ini. Ang hindi makabayad, wala sang grades. Nano na. Ang mayo siguro ipabumbo ko ang mga maestra ninyo ay. Hindi na, tay, Gusto mo nga mahuyan ang ngalan mo? Likaw na lang sa gamo, Kung manggaranon lang kita, okay lang ina. Mauntat na lang ako eskwela, tayaw. Hindi Mangita na lang ako sang medyos nga makabayad ka sang isa ka gatos nga ina. Third year ka palang gani. Amo na sila kadamo sang alamuta mo perme. Ay, nga pangabuhi ni oo. Connie, ari ng order mo nga bra, Ay, katahom, Ana! Sa sano ka lang nagpili sing hindi nami, haw? Ikaw pa. Kung sa bagay. Ay, ari gang down payment ko. Isa kagatos, ina. Wow, much money kagidyaday. Abi mo, kanami sa imo pautangon. Ano pa ginang ipautang mo sa akon, haw? Ay, ugali. Diin ang perfume. Boss, dalon ko Don't worry.
May bag-o ka naman nga bra. Nakita ko sa halayan. Kag daw malahalon man gihapon ato. Sa di ka pala nagakuha sang ginapambakal mo sinaman? Sa sinuptan ko na Ahaw lang sa amo sina nga bagay, gastuhan mo ged. Kung tanigin bakal mo lang anay sang sapatos mo. Hindi kay paiputon mo gid si tatay mo. Ay, ari ng panakot, naging pabakal mo sa ako, no? Ibutang na to dito sa kusina, nak. Ah, Nay, anong latuon mo? Ano pa? Pinamalhan eh. Na naman? Namit ko lang panamalan, pro. Amo na kay kasosyal sa imo nang. Sosyal mo gani karon na. Tampaon ta karon. Tampa kay mainulsol ka, ged. Masabat ka pa sa akong nga bata ka? Agay! Be, Tony, ano ka ba laban? Wala ko gani ikaw gintampa mo yung manghod mo? Nadala na siya, Nay. May adlaw ginang baga-sosyal mo, bro. Sunog ka tela? Siguro, naghampang naman si Boy sang kalayo sa likod sang balay mo. Abi, bebe, kay tan-awon ko bididto. Tayo? Ano yung ginasunog mo? Ano sa panulok mo? Hindi. Bra ko man ina. Oh, shit! Ang bago ko nga bra, ginasunog niya. Boy! Nga ginasunog mo ina? Ha? Ori mo gid ay, kay patyan tagid ka! Nasakit kong manghod ko. Gani na akig sa akon si tatay. Kagin sakit man niya ako. Gani, gusto ko na lang maglayas diri sa amon balay. Malayas ko Bahala na. Pasensya ka na diri sa amon, Connie. Kabalo ka man siguro nga pigado man kami. Makontento ka lang anay sa ma-offer ko sa imo, ha? Ay, Ana, salamat gid sa pagbaton mo sa ako na. Ay. Kay nga, abi nga, ahaw lang sa gamay nga butang. Ginpatupan mo gid yang utod mo. Permi na lang abi niya ginasaskuan ang gamit ko mo. Maayo na, agud nga magtanda siya. Patod, nabalaka ni sila sa imo, Connie. Bahala na sila. Hindi na ko yung magbalik sa amon. Mangita na lang ako sa trabaho. Yaya? Oo.
magpasugot ka na. Total, sira klase naman. Kag isa pa, rich ang bata nga bantayan mo. Mahalin na abing abyan ko nga yaya niya eh. Kag nagapangita sang bulos. Basi kung gusto mo. Uy, tuod. Namit ginang pagkaon nila kay Rich la mo. Okay papasagot ko Saan ko buslan ang abyan mo? Asap, day. Ay, salamat. Tulog ng alaga ko. Natuyo na ko Kanami naging itulog. Ano abe kay air conditioned man ang kwarto ko nga ini mo. Matulog-tulog ko bala anay. Igo lang na karon nga magbugtaw ng bata. Kag amo man ang pagbugtaw ko. Kahibi man. Maayo ka gid nga yaya. Ginatulugan mo lang ang obligasyon mo. Ginapabayan mo lang ang akong pakaisa. Sir? Sir mo gani karon masir ko ka. Ati pa ng bata. Sugid ka karon sa ilan ni Angkol. Kapabaya si mo. Dira ka na gani. Ito yaman. Kagwapo man to sa iya. Hinablos nila ni sir. Ay, abi ko anay artista. Abi ko gani kung nagadamgo ko. Ay ala, ang bata gali. Basi ko nagutom na to. Maaya man gani kay wala ako ginsuk mata ni ma'am kag ni sir. Wala masiguro ako ginsugid sang ilang nga hinablos mo. Si Paul gali ang ngalan niya. Suplado siya. Sir Paul? Ikaw gali? May kinahanglan ka? Ginapangilala ko ikaw. Ha? Ginapangilala mo ako? Kanawang mo lang sigurong kilala ko. Anong trabaho mo sa una? Dancer ka sa club? Ha? Ay, hindi sir estudyante ko yan Amo ning hitsura ko. Dancer ako sa club. Sorry ha. Nagsala lang gali ako. Bastos. Type ko bantani siya. Pero, nagtalikod lang wala ginagalisensya Antipati ko. Connie, ginkadto ko ikaw diri. Tungod, ibalita ko sa imo nga. Nga ano, Ana? May bago ka naman nga racket? Connie, si tatay mo nagamasakit. Kaginapangita ka niya. Ha? Anong balatian niya? Basta siling ni nanay mo. Delikado ko nung iya sitwasyon, subong. Magpauli ka, anay, sa inyo.
ka ba na magpalapit dito kay tatay mo? Kay may tuberculosis siya? Nay? Malala nang ihabalatian ko ni. Ginatago lang niya ini. Madugay ka na niya nga ginapaabot. Abi palihog. Malapiti siya, anak. Mayo ka. Nakabawal ka na kunin. Makalalaton kaling balatian mo, tay. Nadiri ka nga magpalpit sa akon. Nahadlo ka nga malaknan. Nagbalatian ako sa pagpakabaka sa obra. Agad masaguran ko ka mo. Bisan magbalatian pa ako, basta busog ka mo. Ama wala magiging makita. Wala ka ginsang pagulikid sa amon. Tay, sorry. Antes ako mabatay. Ipangako mo sa ako. Abisan ano kapigado. Hindi mo gid magpabayaan si nanay mo kag si Boy. Wala sa kwarta kag luho. Ang lubos nga kalipay ko ni. Makutinto ka lang. Sang masarangan mo. Tanda higil ina. Sugod sa napatay si tatay. Na-realize ko man ang mga sala ko. Kag wala ko na ginakahuya sa buong trabaho ko bilang isa ka janitress. Kag kapay, nga malambot ko lang ang mga handom ko sa pila ka adlaw. Kag hindi ini magapabilin nga isa lang kadamgo. Diri natapos ang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man kinahatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, magapabilin nga damgo. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian. Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibik man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mami, nga wala mo na ako ginpa-eskwela? Sunny boy, hindi ka lang anay mag-eskwela ha? May pahibalo nga may mga tao nga nagapang-kidnap sa mga bata. Gani, hindi ako maluyag mag-eskwela ka anay. Hasta nga hindi sila madakpan sa mga pulis.
Oo, mami. Oo. Amo galiin ako nga hindi ko anay mag-eskwela. Oo, anak. Basi ko masugata mo sila eh. Nga wala magkanto diri si Tito Andoy, mami, haw? Akig bala siya sa aton? Aba, hindi. Hindi, Sunny Boy. Kag ikaw? Nga wala ka naman nag-obra, mami, haw? Nagbakasyon ako subong, Sunny Boy. Amo ina, nga wala ko anay mag-obra. Ay, amo gali, mami? Makadto kita sa zoo, mami? Kon, hindi lang anay kita magkadto sa zoo, ha? Sa pila ka adlaw na lang. Nga, mami, haw? Nga wala nandiri nagakadto si Tito Andoy. Akigid bala siya sa aton, mami? Hindi siya akig sa aton. Masako lang siya. Magampang ka na lang sa imo ang panganan, tira. Mami, mahampang lang ko to. Kwaong ko to ang akon nga Batman. Makaluluoy man si Sunny Boy. Masami ko siya makita nga nagalantaw sa may bintana. Nagapaabot siya. Yung maabot si Andoy. Diyos ko. Saan o pa pala matapos ang problema ko? Ano gid ba lang gusto nga matabo ni siya, Limara? Kinahanglan niya makahibalo ako. Kung ano ang niya plano bato kay Sunny Boy. Wala siya sang rason nga kuhaon ang bata nga ina sa akon. Wala gid. Ipakigbato kung akon matarong. Shalimar, hindi mo makuha si Sunny Boy kay Kari kung amo sina nga hindi mo pag-isugid sa iyang matuod. Kinahanglan ipakasal ka ni Ferdinand. Agod nga banguno niyang imudungog. Isugid mo sa iya. Sugiran mo siya sang matuod. Agod siya mismo ang makuha kay Sunny Boy kay Kari. Amo ni nang katapusan ko nga pamatuod, mami. Apang kinahanglan, madula anay si Kari. Oh, nga apa? Ginahigugma siya ni Ferdinand, mami. Kag si Kari, hindi niya pagbayaan. Kinahanglan, madula si Kari, mami. Anong buot mo, silingon? Patyo naton si Kari. Ano? Patyon si Kari? Ay, paano ka mapriso ka? Hindi ako mapriso, mami. Tungod hindi ako ang mangamot sa pagpatay sa iya. Kundi ang iban nga tao, mami. Sino nga tao? May kilala ako. May kilala ako nga mga sindikato. Ang ila sina opisyo, nagapanaka sang kabalayan. Kag magpangawat. Apang kung makabugtaw ang tag-iya, ginapatay nila. Amo gali? Oo. Amo ina, mami. Kag amo inang ginaplano ko. Bueno, buhata ko na nung gusto mo. Apang maghalong ka lang ha, nga hindi ka mabuko. Manawag anay ako kay Ferdinand, mami. Last chance na ini.
Ako ni Ferdinand. Ang imo one and only. Si Shalimar. Shalimar? Wala na kita sang dapat pang hambalan. Oh, madamo pa kita sang hambalan. Halimbawa, hambalan naton si Kari. Wala na sang labot si Kari. Sa bisan anong hambalan naton. May ara, Ferdinand. Nakahibalo ka bala kung sinong amay ni Sunny Boy? Nakahibalo ako. Sino, Ferdinand? Sunog kay Kari. Anak niya ini sa Yabana nga isa ka siman sa una. Kag nabagyuhan ini sa lawod, gani napatay. Gani si Kari na ang nangin amay kag iloy ni Sunny Boy. Nagabutig si Kari, Ferdinand. Nagapati ako sa iya. Hindi ka magpati. Kun amo, nagbuang ka na ba na, Ferdinand? Nakahibalo ako kung sino ang tuod-tuod nga iloy ni Sunny Boy. Sino? Ako. Ikaw? Ikaw ang tunay nga iloy ni Sunny Boy? Nagbuang ka na siguro, Shalimar? Ha? Kung magsiling ka siguro nga subong nagalupad ng karbaw, mapati pa ako. Bye! Ferdinand, hulat anay! Ang animal. Kinbutang na niyang telepono. Ang animal, kid. Gago ka, gid, Ferdinand. Hindi siya magpati. Nga ako ang iloy ni Sunny Boy. Kag siya ang amay. Tanawon ko lang kung hindi ka maghinulsol sa pila ka adlaw. Day, Kari. Nang minya? Nga ari ka? Naghingagaw gid ako sa pagkari sa imo. Tungod may isugid ako sa imo, day. Maisugid ka sa akon? Amo si ni Day, May lain nga plano si Shalimar kag si Inday Bell. Kuhaon gid nila si Sunny Boy sa makusog nga paagi. Ano? Diyos ko. Nga amoy nang magpanghilabot nila sa akon, Chay. Ay, Day, nagabulig ako sa imo. Tugod, naluoy ako sa imo Kag subong, isugid ko na lang kung ano ang kamatuoran. Kaya ara na sa katalagman ang inyo kabuhi. Anong buot mo silingon? Kung hindi ka magpasugot nga ihatag kay Shalimar si Sunny Boy, patsyon kanila. Nang minya? Bay, nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog. Amoy ni nga nagdali-dali gid ako sa pagkadto diri. Bagod ara sa katalagman ang imo kabuhi. Hindi ako makahangop sa imo, Chay. Hindi nila inamubuhat sa akon. Day, Kari, desperado na subong si Shalimar. Bagod hindi nagid magbalik sa iya si Ferdinand. Wala ini nagapati sa iya ginapanghambal. Bay, anong iya ginhambal? Nga si Ferdinand, amo ang matuod nga amay ni Sunny Boy.
nang minya? Hindi ako makahangop sa imo, ah. Ano ba lang natabo sa imo? Nakakaon ka na bala? Wala ako nagbuang sa kagutom. Magpati ka. Naluoy lang ako sa imo. Wala ka sang hinalong o nga may malain nga matabo sa imo. Kagsala ko, ina. Chay minya? Bay, anong sala mo? Ikaw ang nagluwas kay Saniboy. Nga ipapatay siya sa iya iloy. Matuod, ina. Ginbuhi ko ang bata. Kaginhatag ko siya sa imo. Oo nang minya. Ginhatag mo siya sa akon. Kaginako ko siya nga akon anak. Nga ako isa ka balo. Maayo kun tani kun amo sina ang natabo. Kun magapabilin nga amo sina, day kari. Kun wala mo matukibi nga nagapakuno-kuno lang si Andoy, nga isa siya ka imol. Cheminya, hindi na ako magpati sa tanan nga ihambal ni Andoy sa akon. Subungkid, pakikita ko kay Shalimar. Mapakitluoy ako sa iya nga hindi na niya pagpadayon na ang iya malain nga plano sa akon. Apang likom sa imo, day. May nasuhulan na si Inday Shalimar nga ipapatay ka. Kag kun wala ka na, manginila na sang lubos si Saniboy. Kag mapilitan na si Ferdinand nga magpakasal kay Inday Shalimar. Patiha ako, Inday Kari. Ginhimo ko initanan agud maluwas ka. Patihi lang ako. Siya ang matuod nga iloy ni Saniboy. Si Shalimar. Nang minya? Bay, nagapalamungal na bala ako? Anong siling mo? Nakahibalo ako nga hindi ka magpati si Niday Kari. Anong siling mo, Chay? Ano si Shalimar? Siya ang iloy ni Sunny Boy. Ano? Si Shalimar? Iloy ni Sunny Boy? Si Shalimar? May matuod ba na ina? Matuod ba na ina, Chay? Nagbutig ako sa imo, Daykari. Bangod si Inday Bel, wala makahibalos ang primero. Tungod ginlikom ini ni Shalimar. Ano natabo ina, Chay? Apa nga nga ginlikom niyang iya pagbusong? Tungod hindi siya maluyag na mahuyad. Kag sinong amay ni Saniboy? Si Ferdinand. Ano? Si Ferdinand? Si Ferdinand? Si Andoy? Oo, siya si Andoy. Kag siya ang matuod nga amay ni Sunny Boy. Diyos ko! Nga nabatas mga ilikom inatyamin niya! Hindi maluyag si Inday Shalimar. Saguna, may relasyon sila nga duha ni Ferdinand. Kag ang abi ni Shalimar, manggaranon ini. Apag ang natabo, nagpakuno-kuno si Ferdinand nga isa ka imol. Kag amoy na nga ginbulagan siya ni Inday Shalimar. Si Inday Shalimar nagbusong. Kag agud nga malikom niya ang tanan. Nagpabulig siya sa akon agud nga dalon ko siya sa amon probinsya. Kag didto siya nagbata. Kag amoy na nga natawo si Sunny Boy. Nagsilig si Inday Shalimar nga ang bata ko no. Isulod ko sa karton kag ipilak sa basurahan. Apag wala ko ina pagbuhata. Sa baylo, ginhatag ko siya sa imo. Kag amo ina ang tanan nga natabo. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot.
Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga